Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, DSWD nagpasiguro sang bulig sa manapektuhan sang inkwentro sa Himamaylan. Mayor Benitez magapirma sa kasugtanan sa Queen of Mercy Hospital para sa back chip. Sa balita nasyonal, COMELEC nakahanda kung may temporary restraining order batok sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. IRR sang SIM registration law ipagwa sa isedna kaadlaw pagkatapos ng effectivity sang layi. Sa balita international, missile defense ang Ukraine pabaskugon sang NATO. Balita sa sports, sa Pilipinas magapadala sang mga atleta para sa 32nd SEA Games sa Cambodia. Balita entertainment, Moira de la Torre naghakot sa awards sa 13th PMPC Star Awards for Music. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga bugtong-bugtong angot sa prutas kag utan. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 14, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita akon sa balita sa lakat sang panahon. Last stress kay inasang kagahon ang sentro sang tropical depression nga Neneng ang nakitaan sa 965 kilometros na sidlangan sang extreme northern Luzon. May dala ining kabasgun sang hangin nga 55 kilometros per hora kag pagmadlos nga nagalambot sa 70 kilometros per hora. Nagahulag ini pa nakatunda namin nakatundan sa kadasigon nga 10 kilometros per hora. May dala ining kung samtang may nakita naman nga active tropical cyclone sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Kag ini ang yara sa 405 kilometros na aminha nakatundan sang Pag-asa Island. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros per hora kag pagmadlos nga 70 kilometros per hora. Ang Negros Occidental lakip na ang siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may tumalagsaw nga pag-ulan bangod sang sang tropical depression nga Neneng kag localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan huyop sang hangin gikan na magat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak la 5:36 kaina, magatunod naman la 5:31 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 24 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, good morning sa imo Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta. Kag mayong aga liwat sa ato naman nga mga drivers dira, sa mga taxi drivers, jeepney drivers, mga tricycle drivers, e-bike drivers, mayong aga dira sa inyo, no? Kag mayong aga sa aton nga mga katapo sang Energy Fans Club Action Dorel. Good morning. Kag nga kon mo gyapon iya naga daw kapigaw gid sa aton nga internet, no? Sige lang, be. Dilang taon tanay. Daw wala bala naga-cooperate bala. Dapat ma-cooperate ni siya mo. Wait. Sige, sorry sa ako. Say mo Ano na ako danay, nabasa. Good morning lang kay Ana Sinoro, kay Ray Flores Barrioga, Rochelle Evangelista, happy Friday man sa imo. Miss Homalomena, good morning man. Si Migo Motor ko, Jungko, Action Boy, ara siya. Ay, musta Torx? Good morning, Landara. Good morning. Kag si Miss Teresa Linahakayaw, good morning sa imo, Miss Tere.
sa may Bago City, kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, sa may Thailand. Kay Thea Kim Iriman, good morning man sa imo ating, dira sa may Banwasang Mursya. Kag again, Yes. happy birthday kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Birthday niya galit today. Yes, happy birthday, Lisa Joy Ilon Amoroso. Kami awon siya na ibala para. Kumusta na da ang kwan? Ang damo way na ko kabakal siya sa mga ginapambakal ko na sa una pero mimla. I-message lang siya Okay. para makabakal ka. Okay? Uy, tsansa ning ako niyang kwan ang. Sa kay Virgil Ligaspi Coloso, may aga man dira sa imo. Aha. Hindi lang game. Away tsansa. May chance mag-champion. Tsansa mag-champion. Sana. Ay, okay na ko, no? Okay na? Stand by. O sige, standby ta sa aton nga mga balita lokal. Philippine Standard Time, las 7:08. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginpasiguro ni Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga handa ang ila ahensya sa pagpadala sang dugang nga bulig sa mga napektuhan sang engkwentro sang militar kag New People's Army sa siyudad sang Himamaylan. Ini ang ginpahag ni Governor Bong Lacson kanungan sa nga pagbisita sa mga evacuation centers sa Barangay 1 kag 3 agud usisaon ang sitwasyon sa mga evacuees. Kaupod sang gobernador si DSWD Region 6 Director Attorney Carmelo Nochete kag Himamaylan Mayor Raymond Tungson. Sunod kay Lacson, gindayaw man sa mga opisyal sang DSWD ang preparasyon ng ginahimo sang lokal nga gobyerno sang Himamaylan. Duga pa ni Lacson, gusto na nga magbalik sa mga evacuees sa ilang lugar apang handa man nga maghulat tubtog nga magbalik sa normal ang sitwasyon. Liwat nga gipanawagan sang gobernador sa mga nabilin nga rebelde sa kabukiran nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kag mag-avail sa ginatanyag nga livelihood assistance paagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kapin sa 18,000 ka mga individual ang apektado sa engkwentro sang militar kag New People's Army kun NPA sa syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Ini ang ulihing nga datos na ginpresentar ni Mayor Raymond Tungson kadungan sa pagbisita ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 6 Director Attorney Carmelo Nochete sa mga evacuation centers sa Barangay 1 kag Barangay 3. Sunod kay Tungson, ginakonsiderar man bilang affected families sa mga residente sa Barangay Kabadyangan kag 3. Dugang pa sa alkalde may kapin 3,500 ka mga individual ang subong padayon nga nagatiner sa mga evacuation centers sa diin kalabanan sa mga ini ang halin sa Barangay Carabalan nga moang ginluntaran sang engkwentro. Ginpasiguro naman itong son nga nagapabilin sa gihapon nga malinong kag matawhay ang kabugusan sang syudad nga nagasalig nga mauntat na engkwentro sa labing madali nga panahon paagi sa clearing operations nga ginapatigayon sang mga militar. Ang 18,000 are those affected in general, no? Kaya tungkol nga we have to consider that the entire Carabalan area, portion of Barangay Kabadyangan and Barangay 3 are the affected area. So we consider the numbers of people staying there as affected also. Pero ang warm bodies in the evacuation center since day 1, amo na siya gatotal to 3,000 to 3,500. Kabahin sa pagpahayag ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson. Nabalaka na ang mga evacuees sa sitwasyon sa ila palangahuyan bangod sa malawig nga engkwentro sang militar kag New People's Army sa siyudad sang Himamaylan. Ini ang isa sa mga ginpalambot nga problema sa mga evacuees kay Department of Social Welfare and Development Region 6 Director Attorney Carmelo Nochete sang hindi nagbisita sa mga evacuation centers. Apang ginpasiguro ni Nochete nga bastante ang bulig sang gobyerno paagi sa DSWD. Sunod sa iya may naka-preposition na nga family food packs, hygiene kag non-hygiene kits ang DSWD sa siyudad sa Himamaylan. Si Nochete ang kaupod ni Governor Bong Lacson nga nagbisita sa mga evacuation centers sa Himamaylan kasunod sa nagluntad nga engkwentro. Ginklaro man ni Nochete nga wala siya sang ihibalo. May kang tanan sa pagdumili sa mga katapos sang media nga makasulod sa evacuation centers kag mag-interview sa mga evacuees. Sunod sa iya ang paghatag sang bulig kag pag-asikaso sa sitwasyon sa mga evacuees amo lamang ang papel sa ilang ahensya. Pila sa mga evacuation centers nga ginbisitahan ni Nochete ang namtang sa Barangay 1 kag Barangay 3.
Diri pa lang mismo available diri sa Himamaylan City mga 1,400 plus family food pack. Amo man na ang more or less ang mga non-food packs, mga hygiene kits, mga sleeping kits, no? So nakapreparar kita. Concern sang mga evacuees natural ang ilagi to ginbilin ng mga pangabuhian nila. Ang kabayan sa pahayag ni DSWD Region 6 Director Attorney Carmelo Nochete. Naghatag ang gobyerno probinsyal sa ikaduwang round sang food assistance evacuee sa syudad sang Himamaylan. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Merly Garcia, ang pamuno sang Provincial Social Worker Development Office, ang bulig ang ginalakipan sang 50 ka sako sang bugas, 15 ka box sang sardinas, 15 ka box sang corned beef, kag 15 man ka box sang meat loaf, kag arroz caldo. Sulok kay Garcia sa ilang datos, mayara sang 18,237 ka mga individual ang apektado sa natabong enkwentro sa Himamaylan. Dugang pa ni Garcia, may mga impormasyon sila nga nabaton nga may evacuees nga nagapauli na sa ilang mga pulian pero wala pa sila sang opisyal nga datos. Nag-turn over ang atong Governor Eugenio Bong Lacson sang 50 sacks of rice. This is the second batch, second round nga paghatag ni Gov sa assistance to the city government of Himamaylan City. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Social Worker Development Office Head Merly Garcia. Sa ibang baraton nga mga balita lokal, aprobado na sang konseho sa siyudad sa Bacolod ang paghatag sang authority to sign kay Mayor Albi Benitez para sa pagpirma sang agreement sa Queen of Mercy Hospital angot sa implementasyon sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program o BACCHIP. Sunod kay Committee on Health Chairman Councilor Calao Puntevalla, isa ini kamaayong indikasyon angot sa kooperasyon nga ginapakita sang pribado nga mga ospital sa Bacolod bilang pagsuporta sa programa sang karon nga administrasyon. Dugang pa ni Puntevalla, nagpalambot man sang interes ang iban pa nga mga private hospital sa Bacolod agud makigbayan sa mga programa apang ginatugyan na sini sa alkalde ang paghimo sang official announcement sa palaabuton. Naglabot na sa masobra 56,000 ka mga Bacolodnon ang nakasumiter sang ila application para sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program o BACCHIP. Suro kay Councilor Calao Puentevella, nagapadayon pa sa karon ang ginahimo nga registration sang syudad pagi sa bulig sang tagsa ka mga barangay. Dugang pa ni Puentevella, prioridad sa gihapon sang lokal nga pangaluhan sa nga Bacolod ang pag-akomodar sa mga indigent o konpigado nga mga residente nga among target bilang nagapanguna nga benepisyaryo sa among programa. Ginklaro man sang konsehal nga handom sa alkalde nga mapadasig ang proseso agud gilayon man nga ma-avail sang publiko ang serbisyo sang pribado nga mga hospital nga mayara sang ginpirmahan kasugtanan o pod sa syudad. Nangin matawhay naman ang unang adlaw o kung tatlo ka adlaw nga maskara sa Panaad 2022. Suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sa NOCPO, wala sa mga festival-related incidents na nagluntad sa Panaad Park and Stadium halin Oktubre 10 tubtub 12. Dugang pa, regular man ginausisa sang kapulisan ang tanan nga entry kag exit points sa Panaad Park agon masiguro nga wala sang makasulod nga kontrabando sa festival site. Target man sang NOCPO ang zero crime rate sa sini nga kahiwatan. Gusto man ipalambot ni Catalogo sa publiko nga safe ang paglagaw sa Panaad Park and Stadium bangod nga madamo sa mga pulis nga nagabantay sa amo nga lugar. Pwede naton nga gikandak naton ang maskara sa Panaad. This is also Beniglas Occidental, Babi sa Beniglas Occidental. Our contingent for peace and safety in place na, and the first thing natin is considered generally peaceful. Kita kaga we're on the top of the situation. Ang kabayan sa pahayag ni NOCPO spokesperson na Lieutenant Judeces Catalogo. Ginahulat pa sa COMELEC Bacolod ang opisyal nga komunikasyon gikan sa ila talatapan sa national angot sa natalana nga pagpatigayon sa voter registration kasunod sa ginhimo nga pagpirma sang presidente sang kasuguan nga nagapaiway sa eleksyon sa bulan sang Disyembre. Sino kay Bacolod COMELEC Officer Attorney Katrina Canya, base sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang iya talatapan, posible nga sa katapusan nga semana sang Nobyembre o kun bulan pa sang Disyembre mag-uumpisa ang among aktibidad. Dugang pa ni Canya antes pa man ang development angot sa postponement sang eleksyon. Mayara na sang request nga ginpadalang iya opisina sa national angot sa dugang nga mga equipments kag computers nga pagagamiton sa tion sang voters registration. Bangod sang malawig pa nga tiyempo antes ang eleksyon sa barangay kag SK sa masunod nga tuig dako ang posibilidad nga ini sila makapatigayon sang voter registration sa tagsa ka mga barangay. Action Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 7.
COMELEC nakahanda kung may temporary restraining order batok sa pagpaisol sang barangay kag SK election. Samtang IRR sang SIM registration law ipagwa 60 kadlaw pagkatapos sang effectivity sang layi. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang. Di ka na ito nag-kuhan kayo na Action Doors? Nag-intat? Kaya, ano to kagina nila? Medyo Si layo-layo na. Dennis Nuestro na Wala Tanyama. pa. Sang Woodfire Bacolod. Hindi na to kagina kay Sawadika bala. Kay, Okay. Why na di Sol. sakon? Oo. Sila na Simo. So, si Atia Kimeriman, good morning man. Si Cynthia Peñas na. Yes, siya, good morning. So, ara siya sa Barangay Kamalandaan, Kawayan, Nara. Good morning dira sa inyo sa may Banwasang Kawayan. Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning man from Stone Haven, Granada. Si Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod, good morning. Janel Mer Vivas, good morning. Kay, Good morning. Nagawad Boy Duran ko, no? Yes, morning daw sa imo, John Elmer Vivas. Kaya Miss Georgia Gargasiran, good morning sa imo. Cheers sa coffee and Mamon. Mamon ni siya. Mamon Well, doon, let me check. Hindi siya hindi na siya tinapay lang nga ng hindi maubos ginahimo din. Puding, hindi na saya. Hindi man ni puding. Mamon. Mamon. Mamon, look. Hindi la. Yara na nga, di ba yara na mamon look. Mamon look. Kaya magtanaw mo bla bata sang ko, magtanaw ko sa bata bla sang bulan na. Nya mamon look. Okay Yan na. Ashley De La Cruz. Ara si Ashley De La Cruz, Action Boy. Ashley! Ay! Si Ashley. Musta ka? Happy birthday ko sa iyo magulang nga si Annie Rose ni Rose De La Cruz. Ay, birthday nga. Alam niyo ba? Annie Rose ni Rose De La Cruz. Oh, yes, happy birthday! Mary Rosas. Alin kay Ashley. De La Cruz. Ginatamyo man ni Ruby Jane de la Paz. Anong nga pamati subong sa Purok Rosal. Sakay Beatrice Nicole, Natalie Kate, Ashley Faith, kag sakay Fefe. Kag Zairi. Fefe. Morning. Kami nga lang ng Fefe. Oh, Fefe. Kung lalaki Fufu. hindi, Pepe. Pepe. Sabi ko Fu. Pepe kung babae, Fefe. Ah. Basta?
Gusto. Tarigin pa sa kayan mo lang yung fufu. Sige, fufu. Nakalaway mo na, no? Fufu kung lalaki, ha? Ha? Kung lalaki. Kung lalaki ka Fufu. fufu. Kung babae, fefe. Gali kay Pepe. Gali ako lalaki. Sige. Kay Miss Liza Joylon Amoroso, the birthday girl. Happy birthday, happy Liwat. birthday, Good Liwat. morning, man. Si Kagawad Imbong Jocampo, araman siya. Okay. Upod sila ni Cap Vito sa kapihan ni Chona. Good morning. Good morning dira sa inyo. Yes. Araman si Si Sir Kagawad. mo, Si Sir Lorenzo. Magsipok kali Kagawad Lorenzo. Matanihan ba kayo man? Dira sa may Bacolod City National High School. Good morning dira sa inyo, sir. Sa mga staff dira kagang principal dira sa bang Yes, so si Dr. Richard Langre. Yan, correct. Morning Siya da. ang principal. Morning, Doki. Morning, Doki. Regards na sir si Action Boy kay Sir Hilangre. Okay. Correct. J. Karam or Karam. Good morning. Inday Blaza, good morning man. Kag si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo. Dira sa aton nga mga ka-action sa inubaan, mga aga dira. Si Tito Maawin Torres daw. Gani, Sa wala naka- gatong lantaw lang siguro. Wala siya ka-good siya. Sadi nga rin ha, Fukuda Machi. Yes, Fukuda Machi. Si Kagawad Melchor Baroka Rombinas dira, good morning man. Kag sa kay Marcy Rombinas Junio. Sa kay Lalaine Grace Ibarra, good morning. Kag sa akon ihada, kumare, Jen Buerom. Kag ihado, kuman kumpare, Arlene Buerom, good morning. Ate sige. Standby na kita sa aton mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26.
Sa detalye na sang mga balita nasyonal, padayon ang pagpanghanda sa COMELEC sa barangay kag SK election sa tiun nga may petisyon para sa temporary restraining order batok sa pagpaiway sa eleksyon nga i-file kag paboran sang Korte Suprema. Sa press conference ginpahayag ni COMELEC Chair George Garcia, nagdesisyon ang NBank nga padayunon ang pag-imprenta sang balota pag-award sang kontrata kag pagbakal sa mga election paraphernalia kasunod nga wala nila ginadula ang posibilidad nga i-question sa Supreme Court ang legalidad kag constitutionality sa Republic Act 11935. Ang ining alay ang ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tuong Oktubre 10 nga nagapaisol sa lokal nga piniriay sa katapusan nga Lunes sa Oktubre 2023. Sunod kay Garcia, wala sang may makapugong sa anuman nga grupo. Citizens Armed, cause-oriented grupo kon ordinaryo nga taxpayer sa pagkwestiyon sa amuman nga lihi. Sanggin kwestiyon kumayara sang TRO sa Balabuton, ginpahayag ni Garcia nga madayon ang eleksyon sa Disyembre 5, 2022. Wala pa na-detect sa Pilipinas ang bagong Omicron sa variant XBB. Suno sa DOH, ang XBB variant ang recombinant sang BJ.1 kag BM.1.1.1. Base sa preliminary studies ginpahayag sang DOH nga ang sublineage sa nga nagapakita ini ang may mas mataas nga immune evasion ability sang BA.5. Suno sa DOH, padayon ang pagpatigayon sang DOH sang surveillance kaupod ang local sequencing facilities para sa mamonitor importation sang sining nga variant kay iban pa nga emerging SARS-CoV-2 variants. Base sa website ng World Health Organization, ang Omicron sa variants nga under monitoring among BA.5, BA.2.75, BJ.1, BA.4.6, XBB kag BA.2.3.20. Ginpahayag naman ni DICT Secretary Ivan Jan Uy nga magagwa ang implementing rules and regulation o kon IRR sang SIM registration law matapos ang 60 dias umpisa nga mag-epekto ang layi. Suno kay Uy, sa piyak nga ang layi ang mag-epekto 15 dias matapos nga mabalhag sa official gazette ang IRR kinanglanon sa gihapon. Paatag ni Uy, sa IRR mabutang ang mga paglapas sa idalom sang layi, ang registration process lakit na kung online o kung offline. Base sa layi, gintugyan sa NTC kaupod ang DICT kay iban pang ahensya ka grupo ang paghimo sang IRR. Duha pa sa opisyal, ang pagparisto sa bagong SIM kag existing SIMs ang paghimuon nga online, lakip na ang pagsumiter sang government-issued IDs nga may litrato para sa verification sang identity sang nagparistro. Sa bagong layi, ang mga bagong SIM cards ang dapat ma-activate lamang paagi sa pagparistro paagi sa public telecommunications entity. Ang mga existing nga daan nga SIM subscribers ang dapat magrehistro sa sulod sang 180 dias sang nag-epekto na ang layi. Sarang naman nga mapalawig sang DICT ang registration tubtub ini sa 120 kaadlaw. Ginanunsyo naman sa Octa Research ang padayon nga pagnubo sa COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Pero kadungan sini ang obserbasyon sa Independent Research Group ang pagsaka naman sa kaso sa nga latunay sa makamamatay nga balatian sa pila ka mga probinsya. Ginpahayag ni Octa fellow Dr. Guido David nga nagnubo ang positivity rate sa Metro Manila sa 15% sa Oktubre 11 halin sa 17.9% sa Oktubre 8. Sa Oktubre 1 ang positivity rate sa Metro Manila ang 19.1%. Subong man makabig nga very high ang positivity rate sa Tarlac nga may 51.8%, Camarines Sur nga may 46.2%, Zambales nga may 33.6%, South Cotabato nga may 26.2%, Cavite 22.6%, Laguna 22.2%, kag Rizal nga may 21.2%. Sunod sa World Health Organization o kon WHO kinahanglan yara sa 5 lamang ka porsyento o kon mas manubo pa ang positivity rate sa makabig nga under control na ang paglaptas sang COVID-19. Kinahanglan anay nga magpagawas ang evaluation ng Food and Drugs Administration at antes mapatuman sang gobyerno ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga bata nga 4 ka tuig pa idalom ang edad. Ginapahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga bukas ang ahensya sa pagbakuna sa mga kabataan apang kinahanglan nga maaprubahan anay ang Emergency Use Authorization sa mga bakuna nga pagagamiton. Ini matapos magkomento si infectious diseases expert Dr. Ruth Gina Solante nga dapat malakip man ang mga kabataan nga yara sa among age group tungod pwede man sila nga malatnan tungod exposed sila sa ilang mga ginikanan. Sa ang tinilikdan nga bulan, ginpahag ni Vergere nga nasumiter na sa FDA ang application para sa EUA sa mga bakuna para sa mga kabataan halin na 0 tubtub 4 ka tuig.
Kung ini ang maprubahan ka makita nga luwas ka epektibo, magasulod naman ang Health Technology Assessment Council nga mo ang mag-assess sa pagka-epektibo sini sa populasyon. Kag sa katapusan nga balita national para magaserbing ehemplo ginpangabay ni Senate Minority Leader Aquino Coco Pimentel III si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga buhinan ng confidential kag intelligence funds sa CIF sa Office of the President. Ginpahayag ini ni Pimentel sa hearing sa nga 9 bilyones pesos nga 2023 budget sa Office of the President. Sunod sa senador kung ginpabuhinan ang kuntani o kung ginpabuhinan lang kuntani sang Chief Executive ang CIF magamit pa ini sa pagduso sang fiscal discipline sa gobyerno. Dugang pa ni Pimentel, pwede nga magamit ang pondo para madugangan ang budget sa pagpatukod sa mga hulot-bulutuan, pagkuha sa madugang nga medical workers kag social welfare programs. Pahanumdum lang ni Pimentel nga ang 2023 National Expenditure Program ang hindi base sa mga gintalan nga handom sa 2022-2028 medium-term fiscal framework. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Ang detalye sa mga balita national, balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping. Sige, kay Ami Rivera dira, good morning. Kay Joshua Bia, tamyaw niya si kumari niya, Vanessa Mayo, kag kumari niya Jinky de Alagdon. Sa kay Virgil Legaspi Coloso, good morning man dira sa imo mare, dira sa Bago City, no? Kag naguntat na yung akon iyang sinulod sa mga comments ko yaw, sige lang. Ay nga ho. Ambot ati, intat siya mo iyala na iya. Ay, kasad mo naman. Wala Nasadan. siya nakisama sa imo. Nasadan ka. Nasadan gi kuya, as in, super sadan gi ko. Kasabad. Kay Chris Caripol Javier Tanatan, watching every day, monitoring every day from San Enrique. Si Tanya Jonah Maya kag Tisoy ko no, gina shout out niya lang, maayong aga sa inyo. Good morning. Kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man. Ikaw ya, kumusta ka da? Sino? Ikaw? Okay lang Ari, sana all na mo gapilag li bakal iPhone 14 no? Pilas la yan. Manoy taga pila to yaw.
Wala man tayo nagbakan. Subo-subo ba? Amo na pinaka-latest. Amo na pinaka-latest. iPhone 14. Pero, tiga pila. Gid sila as in pila. Gid dyan. Nga ka nagpaulat. Tigay mabakal sila yung mga habakos na all yan eh. Ay, man ka pila para makakuha benepisyo. Sila ka pila para makabakal iPhone 14. Bago na sa kila. Yes, bago na nila nga release. Sana all. Pang buyuan tanawa sa December. Bala maka ano tao. Kasi bala iPhone 14 ang ipa-grand prize ni Miss Nona. Balahaw. Mga palang buyan niya dapat. Palang buyan, manigapon yung magamit mo siya. Pwede ka naka-vlog o makakwarta kasi mo vlog. Vlog. Ilan na yung mga viewers ako? Ha? Six? Para 3 Si mama, si papa, kagako. Abi ko 6 na. Abi ko manggali ka, abi ko support ka. Uy, gali. Uy, ka ilan daw ko. Sino yung galantaw? Mama, papa, ako lang. Si Axel Linden, wala man? Wala man. Iya man to iya ginasikaso. Primero to iya sa at least 2. Si mama, yan lang kag siya. Ay, kalain. Duwagi mo lang amon viewers para mga korta mo kami. Ala kalain sa mga korta. Kalain. May pa si Action Dale. Kaya huwag ka mabiga pang... Huwag ka mabiga pang premyo sa mga viewers niyo mo. Yan, iya. Yung mga babunggar, yung premyo yan. Sila niya, baka-bakain nyo lang Facebook. Diyos, ko, ikaw bala baka-baka. Hatag na naman nga password. Sa kupan lang kami datong baka-baka muna. No? Kato na imo lang ay post na sa imo. Post man sa amon page na. Bla. Correct. O, para buligay ta. Kaya layman yung viewers mo naton mo. Correct. Kasi niya kayo ba, dami si new ba? Kita mo nga, kita siya Action Boy, invest gina siya Action Boy. Kami camera, gina siya nga DJI ng tawag. Nagamay lang na siya. Kita mo mga namin sa mga videos niya. Okay. Ay, wala ga support. Nakita. Okay. Pero way kakita. Siling pag Action Boy. Kalain mo na guro nga ato ko to tapos sa imo ya wala ko ya. Ayo, para fair. Para fair. Sabat. Wala, sige lang. Dason lang Action Day. Ako makadaog ko ni sa iPhone 14, no? Kaya baka-bakahan ka ng Facebook. Tambling-tamblingan. Baka-bakahan kag... Pag kinanglang ng kamera mo, mayo pagid. Oo. Kasi syempre kung laway ang kamera mo, Action Boy, laway ang tagsin ganit man, kuha sa kamera mo, sino mo na bignahan, maglantaw mo sila man. Labi na to sang concert ni Rico, Rico Blanco na. Oo. Siya gitu. Tapos pwede mo na daan ang iya kamera niya, pwede mo na ma-zoom malapit-lapit nga do ka very clear gyapon. Okay. Sana all. Action deal. Kuan ka nagkuan sa gali mo. Nag-invest man siya. Sa iyang vlogging journey. So, kung 14K na likes ang iyang mga ka-action i-like niyong page Action Day, kagamon man. Teka, maka 50,000 ka, okay na na? Ang damo na na. Damo na nagawa. Sige. Kwanta mangita ta concept kaya ang concept na mong importante mo. Correct. Hindi mo na sila nga daw... Ang content sa imo nga vlogs. Ang content, kag hindi mo na sila nga daw butang ka lang nga butang. Nga daw wala tupa. Correct. Standby sa atong dugang nga mga balita. Philippine Standard Time, alas 7:40. Kag sa detalye balita international, nagpromisa sang missiles kag radars ang UK, Canada, France kag the Netherlands para sa pungsod Ukraine. Kalakip man sa nagpromisa ang Amerika, samtang ang promisa naman sa nga one high-tech system gikan sa Germany ang yara na sa Ukraine. Natabo ang mga pledges samtang nagapatigan sa pagsinapol ang mga kalyado sang Ukraine gikan sa 50 ka pungsod nga miyembro sang North Atlantic Treaty Organization o NATO. Ginlaragway naman sa Kyiv ang summit bilang historic o makasaysayan. Nabaluan niya ginulan sang mga missile strikes ang Ukraine gikan sa Russia. Samtang ginpahag naman sang Russian President nga si Vladimir Putin nga ginhimo nila nga missile strikes ang retaliation sa ginhimo nga pagpangatake sa Taytay nga nagakonekta sa Russia kag Crimea.
Sa negosyo naman, posible nga may pagnubo sa presyo sang kalamay sa masunod nga bulan sang Nobyembre. Initungod nga napaabot ang pagsulod sa pungsod sa mga imported nga kalamay. Magluwas pa sa amat-amat nga pagtapas sang tubo karon kag galing sa mga sugar farmers nga dako nga bulig para mas pa nga magadamo ang produksyon sang kalamay nga mangin rason nga mapanubo ang presyo sa among nga produkto. Nagasalig naman ang mga sugar consumers nga maglambot na lang sa 85 pesos ang presyo sa kada kilo sang kalamay. Sa karon ang kilo sa kalamay nagalambot halin 102 pesos tubtob sa 134 pesos ang kada kilo sa mga supermarkets kag 100 pesos tubtob 106 pesos naman kada kilo sa mga merkado. Angon sa nigid pa ni DA Assistant Secretary Christine Evangelista nga hibaluon sang maayo ang presyohanay sang lokal kag imported nga kalamay para makahimo sang husto nga presyo sa ibaligya ang kalamay nga hindi pierde ang mga lokal nga manguma kag hindi naman mabugatan ang mga lokal nga konsumidor. Sunod sa report, sa tiyon nga magdagsa ng supply sang kalamay sa pungsod, sigurado nga maganubo na ang presyo sini sa mga balaligyaan. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 91 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 16 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 50 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, naghakot sa award si Moira de la Torre sa bago lang natapos nga 13th PMPC Star Awards for Music nga ginpatigayon sa Newport Theater sa Pasay City. Nakuha sang singer ang Album of the Year para sa kanta nga Patawad, Song of the Year kag Music Video of the Year para sa kanta naman nga Paubaya. Nakuha man sini ang Recording Artist of the Year Award para sa kanta sini nga Paubaya. Nagpatas naman Sanday Ogie Alcacid kag Daniel Padilla para sa Best Male Concert Performer of the Year, samtang si Jean Velasquez ang gin-award bilang Best Female Concert Performer, samtang si Kim Chu naman ang gin-award bilang Best Novelty Song kag Performer para sa kanta sini nga Bawal Lumabas. Ginataga naman sa award ang veterano nga composer nga si Vinny Saturno sang Levi Silerio Lifetime Achievement Award, samtang si Martin Rivera naman ang ginkilala bilang Pelita Corrales Lifetime Achievement Award. Ay. Sa balita sa sports, magalambot naman sa 814 ka-athletes sa ipadalasang pungsod para sa pagpasakop sa 32nd Southeast Asian Games sa masunod nga tuig sa Cambodia. Ini ang gindesisyonan sa duha ka consultative meeting sang National Sports Associations. May 49 ka sports ang paghampangon sa Cambodia nga magasugod ini Mayo 5 tungtod Mayo 15. Target sa Philippine Olympic Committee nga intrahan ang tanan nga kompetisyon sa din nakataya diri ang 608 ka medalya. Ginpahag ni POC President Abraham Bumble Tolentino nga tuyo nila nga magpadala sang full contingent sa amo nga torneo. Sa nakaligad nga simana, naka-meeting na niya ang mga representante sa mga combat sports kay iban pa nga sports organizations. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Friday! Happy Friday! Kagkaroon nga adlaw, October 14 kita, no? October 14. 72 days antes ang Pasko. Dali na lang, Action Doors. Yes. Sa Lunes. New Year, pila na lang. Sa Lunes, gano'n, mas 69 na lang na. Gani man. Feeling ko man. Feeling ko man daw kalayo sa imo sa microphone daw. Gani, ka far away. Daw katawa. Feeling ko. Tiyo ka rin ako. Talaga wala feeling ko man. Daw katawa isang live mo dag-idag lang. Exercise to lang. Para magano tayo. Fly. Okay? Paro G, be. Ay, kala, hindi ko na namian lang sa Hindi mo meron sa okay, tataka pirmida sa kwan wala ko na yung sa paro G. Wala ka na yan. Parang bukid lang. Wala. Tapos ala ko sa paro G, tani kaya daw chicken dance lang. Mamula na ako. Kalay. Nagapaligo, alam lang. Sige. So, sige. Sa aton balita, Special Action Boys, sa mga ka-action, tada ba lang, nga nagapangita sa maistaran, labi na sa mga Mascara Festival or any nga mga days nga magkanto lang diri sa Bacolod kaga gusto nga magtiner dire. Recommend ko sa inyo mga ka-action ang Lacson's Anchorage. Dira sa may Barangay Alihis, lapit ni siya sa John B. Lacson Maritime School. So fully furnished siya mga ka-action, but silingon, kompleto, may aircon, may ref, may TV, Wi-Fi, kitchen, hot and cold shower, and bedroom needs ninyo. So kay may kitchen, pwede ka mo dira of course makaluto. Kagaraman sa mga kagamitan dira. Kung kabalo ka magluto pinggan, kutsara, kabalo ka magluto. Kung hindi kabalo magluto, hindi na nakabasik pa maka
Or kuha ka mo nagluto. Kuha ka pa manugluto. Pero, diba? Oo eh. May kagalingo. Basta importante, may istaran ka. Yes, oo. So, bali, 1 unit na siya maka-action nga may duha ka kwarto. Ginaparentahan ni siya. So, open na siya for 1 night lang dira, 2 nights, or bisan sa kabulan. Kadra, basta bayaran mo lang. Oo, daily rate man na, di ba? Oo, daily rate. So, contact lang ka mo directly kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Again, Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832, mga ka-action. Kag the best gid ini sa magbarkada, magpamilya, kay kalapad, action boy mong kadako. So, mas makasave gid sila sa mga mahalahalon nga mga hotels. Ariya, safe and kay man gated ni Action Boy kag CCTV 24/7. So safe, matinlo kag komportable ikaw. Kag Okay? sa pa wala sang kwan eh. Wala na sang ang accommodation, sa mga hotel accommodation, sa mga halos fully booked Punuan na na eh. gid. Yawan ka na pangita kag ka sa mahal. Lacson Anchorage. Yes. Sa mga estudyante, pwede man, di ba? May estudyante, may boarding house man da. Yes, may monthly rate man sila. So visit lang kamo dira kag again, call nyo lang si Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832 para sa dugang nga impormasyon, mga ka-action. Okay? Kay Inday Jess Gualdrapa dira sa Barangay Tuyom sa Kawayan sa Sitio Libon dira. Good morning dira sa inyo. Maulanon to sa Ilasubong. Tungod na sang tropical depression dira. No? Marce Rombino Sunyo, morning sa imo classmate. Kay ari si hada ko. Ikaw ay masabi. Glazel Masculino Hepson. Good morning, Ladra sa imo. Pero tinagpakarabalan sila gali. Upos na ni Miss Marshall. Tuglet Oo, pwede no. Munang mga nami nga mga kwan. Amo nang yang mga nami nga mga journalist. Journalist, kay kamakadto gid sa mga event sa mga event nga delikado. Mapuslanon. Si Action Marlon, di man nato man to? Of course. Hindi kanya madula si Action Marlon. Isa sa nagahatag man sang mapuslanon nga mga informasyon. Okay? Correct. So, sige. Sa mga guards dira sa likod sang Nissan, Blue Guards da, Raymond Maranyon da, morning sa imo, ano? Good morning. Si Marcy Rombines Junio, Action Boy, ara man siya. Ara sa, Si Inday Jess Guadralpa. Basa ko na ginaw, ikagapamati lang Guadralpa, gali, Guadralpa. Taga Tuyom? Ha, oo. Taga Tuyom na. Ginuna mo sa dalo. Oo. Ginpaulihin mo gid ang imo ihada Kaya kung nagapamati ka lang, mabalaan muna na siya. Hindi, wala ko yung pamati. Galantaw. Diya, ginuna mo, pabor-pabor. Kagidya ka ginuna mo, gidya imo ihada. Ihada ko na iya. Si Glazel Marie Hepson. Correct. Dumay kasagi ko ni Karuna. Laban. Sige, so diri kita sa atong balita special. Yung mga bugtong lang, bugtong. Papakot Papakot. Papakot na sa mga bugtong. Mga bugtong sa aton niya, solo. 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 So, kung bugtong ka ba lang nga anak? Oo, na. Oo, kung bugtong ka nga anak, kundi kuhan ka ng only lang. child. Only child. So, mga papakot sa mga ka-action, or kung sa Tagalog, mga bugtong-bugtong parte ni sa prutas kag sa gulay. Rigli si Bigo Alan Navales. So, morning sa imo, Meg. Good morning, Sir Alan Navales. Yes, morning. Thank you sa pizza. Nangayon Wait, pizza. Sige, So, reaction boy na di siya sa prutas kag utan kag gulay. So, kung mapaktan mo kada pakot, ganta ka pulo. Pulo dala kag gina-shield. Kaya sinambal mo to sakon. Tapos pulo dala subo. Kasi na-realize ko kasi mapaktan mo bula. Di ba ubos ang akong shin, So, reaction boy, una, for sure kabalo kag gini. Kaysa una, gini sa mga kabataan. Ari gid niya. Pwede mo pag mapaktan yung feeling ko. Hindi niya kagi ka. Bata mong rikta ka rin. Hindi ka kahilig sa mga pruta. Sa mga kuan mo. Sa mga papakot. Hindi ko hilig sa papakot. Sige lang, tilawan ta. Tilawan mo. Ari. Tagalog ni siya. Oo. Isang prinsesa nakaupo sa tasa. Kasoy na siya. Yeah. Kalon ba? Wala na. Tiya. Kasoy na siya. Muyaman tayo. Kamalay ko kayo nga mapakot. Pulo na ko ha. Makakasyon amot ka mo ha. Dari, nakayo ko ang reyna, di nalaglag ang corona.
Nakayuko ang reyna, di nalaglag ang corona. Sorry, tiya dampi. Ganda ka clue gidya para hapos ang kuha isang Purple ang color. Hindi. Prutas ni siya. Prutas na sa... Biyabasa! Yun na! Hindi na! Lagot na sugal to diya. Oy, kung may sugal mga kaksyon ha. Review na yan! Gani. Aryo, ate mo, ate ko, ate ng lahat ng tao. Atis! Ate, 30 na ko. Ari longgo niya, ligay no niya. Idugang ko lang eh. Duwa ka sundalo, gabalik-balik sa kampo. Duwa ka sundalo, Balik-balik. gabalik-balik sa kampo. Ano na sa prutas? Sa kulutan? Hindi, ha? Aray siya kitaan sa lawas mo. Duwa ka tao, duwa ka sundalo, gabalik-balik sa kampo. Sa akon sa, hindi na yung prutas, hindi manutan. Hindi siya prutas. Ako lang niya, bonus nila 50 ni kumabag. O, hindi ka daw magbasa kasi may mag-chat ha. Duwa ka, di ka sulod. Duwa ka sundalo, gabalik-balik sa kampo, sirit ka na. Hindi ko pakot. Sipon. Kaya di ba ako gabalik-balik. Ikaw guro niya, mo kita sikban. Hindi ako mo gani. Si Ma'am Luing, menos paktan niya. Ate, sipon. May 50 si Ma'am Luing. May 50 ka, Ma'am Luing. Ang balidines, so nga, duwa ka sundalo, balik ko sa kampo niya, kapgo. Sundalo, ganit din. Ti kapgo gani, sumula ko, hindi sundalo, aw. Ha? Ang kapgo, hindi sundalo, aw. Ambot So, next action boy. Proceed na ta. Si Ma'am Luing nakakuha sang 50. Ako 30 na kuha. Aryo, kung tawagin nila ay santo, hindi naman milagroso. Santol, Muraklo. Tari ko na kabal prutas nila. Hindi santol. Dugakan ng L, oh. Ay, kalay. So, arin next. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. Aray, kung mapaktanong pag ini. Bulaklak muna. Bulaklak muna ito. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. Yung sarong bulaklak. Prutas! Bulaklak. Gawin mo yung bulaklak bago kainin? Ano we? Bulaklak. 5 seconds lang 5, 4. Saging! Hindi baga pamulak siya. Antes mo siya may mga ano. Hindi palagpat kayo mo. Ilan niya ho? Palagpat kayo mo yung amo na ganin sabat pero hindi ang explanation mo, hindi amo. Nga man. Kaya ginaabag panit ka mo ka na daw bulak sang tsuraya. Ganun, check to na. Iyagin ka pamulak. Hindi, wala magpanit ka sa saging daw bulak sang tsura. Check to na. Nagsala sila. So, next action boy. Tatlong bundok ang tinibag bago narating ang dagat. Prutas sa kung utan. Ha? Prutas sa Wala ka diya. Tatlong bundok ang tinibag. Prutas sa kuno na bilong. Tatlong bundok ang tinibag bago narating ang dagat. Dagat to water sa mo juice na sa siguro mo na. Yeah, juice. Very ang dagat na juice na siya mo. Sirit na ko da. Sirit ang lubi. Lubi. Kita tatlo pala di makapan. Una-una ang iyagid panit. Since ang iya nga husk. Husk. So nang iya na nga bagul. Bagul na tawag. Sa mo na siya. Sakto na siya. Tema ng tubig. Ha? Tubig. Ama siyang tubig. Tubig sa butong. Are, hindi linggo, hindi fiesta, naglawit ang bandera. Naglawit. Hindi linggo, hindi fiesta, naglawit ang bandera. Ano sabat? Bulak naman ay. Hindi. Ano na sa prutas? Uy. Ano na ba? Daon sa saging. Ay, kalay. Ito ka bigaw sa bunga. Ito pala 50 lang asa. Ay, 30 lang asa. 40. So, reaction boy. Diri na ta sa gulay naman. O sa uta naman. Okay? Para makabawi-bawi ka man. For sure kabalo ka na eh. Isda ko sa Maribeles na sa loob ang kaliskis. Isda ko sa Maribeles. Famous, di ba lang bugtong-bugtong? Na? Oo. Isda ko sa... Hindi ka pa mag-comment sa sabat. Nasa hindi ko mag-comment sa sabat. Kita mo ko di ba lang ron. Utan na siya? Ha? Utan? Nga isda na nayaw. Hindi ka mapakot. Isda ko sa Maribeles na sa loob ang kaliskis. Karon lang ka mo comment kung magsabat na si Action Boy. Hindi ko nakasabat yan. Sili! Katumbal ba? Explain.
Kaya nga, yung iya nga liso sa sulod, kaliskis. Ah! Hindi mo. Wala siya. Ano niyang dila ang sabat ni Miss Georgia man? Sa di nadampi man. Asa naglawit, nagurang bandera, ginaan. So, next action boy, sinampal ko muna bago inalok. Nampak mo ano, hindi siya iyatag mo. Sinampal ko muna bago inalok. Ano na biman? Sampalok. Parang yun lang tumla kagina sa ano bala? Sang, kung tawagin nila santo, hindi naman milagroso, ni santol. Sinampal. Kasaban. Sinampal ko. Ano to ang balbog na sang lubito man? Hindi may hasa. Ano to sa bagol? Anong bagol man? Bagul sa ulo. Ang paya ko na namin mo. Ano, kaya sa Bisaya, bagul na eh. sorry. At least may nakabalo ka. Ang bagol. Ngang paya sa bagul. Ang bagol na sa ulo mo na yan. So, next action boy, Aryo. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ano na sa man? Utan siya. Utan. Kuminsara ko anong utan ng kulubot. Uya-uya. Ha? Uya-uya. Hindi mo na utan. Ha? Hindi mo na utan ng uya-uya. Hindi gani. Pero, nung sumipot sa maliwanag, kulubot ng balat. Kuminsara mayo, paborito mo ni. Paborito mo ni, makabulig ni Saiblat. Barguso. Correct! May 50 ka Hindi na. nakamuling sa iba. Kadugang dugo na yan. Ako pabuligan pa makontrol. Ah, Ay, kalay. Sila na ko. May 50 ka na. Correct. Baka na nakaroon nagugo. Nakikulubot sa tuod, no? Correct. So, next action boy, nang munti pa ay paro-paro, nang lumaki na ay latigo. Bulate. Bulat. Yung latigo to sa bulate. Arita sa gulay. Ay, sa gulay. Utan to sa buong. Nang ano to? Nang lumaki pa, ay nang munti pa ay paro-paro, nang lumaki ay latigo. Ano laba nga utan? Laba. Nga makapatukar sa arthritis mo na. Ano makapatukar sa arthritis mo gani? Mane? Mane man. Gapatukar na arthritis sa mane. Galaba. Galaba. Latigo na siya mong Upo. Upo. Tiga upo laba mo na. Perte ka ano nga latigo nga upo. Ano na be? Balatong. Ay, correct. Beans gali. Wala. Kasaban. Okay, sorry. I think last na ni siya. Ari, ulan ng ulan, hindi pa rin mababasa ang tiyan. Hindi pa rin mabasa ang tiyan. Ulan ng ulan. Hindi pa rin mabasa ang tiyan. Ulan. Utan ni siya, ha? Utan ni siya. Yo, doon na-stress. Ara na sa bahay kubo. Ulan. Sa bahay kubo. Bahay kubo. Wala siya sa bahay Sa bahay kubo. kubo. Ay, kilay. So, Ito na be? dahon ng gabi. Di ba, bisan maulan siya, huwag ginagakabasa. May tiyan na ang dahon sa gabi. Ha? May tiyan. Kay tiyan na. Ara si Ma'am Luing mong mayo tani Gabi. Ay, kasagad. Kasagad si Ma'am Luing. Kasagad kay Ma'am Luing. Si Ma'am Van, ano ni kuno na daog siya kuno? Sa balatong. Damo nakapakot sa balatong, yo. Ako lang yung kapakot. Ako yung nakapakot. Kaya ginalikawan mo, kaya mo nagpa-arthritis mo. Kaya why ko na Sige. biya, amo na why ko na kuan kay para kay hindi bala magsakit akong tuhod. Sa tanan nga naka-correct na sa answer, message mo sa akin, gaanta mo pulo. Paano di sa station? Hindi ka may Gcash. Ikaw Paano di sa station, kaya gaanta mo pulo. So, kunalin ka sa singkang. Ha? Halin ka. Singkang plitihan mo, abi, 20 da. Pangatlo lang na. May Pero pulo di ka ka pa mo sa 30. akin. Tanang nga nakapakot, may pulo ka mo sa akin. Or bisan magsugat anay lang ta sa Mascara Festival site. Iya. Sukta ko sa pulo, kaya gaanta ka mo. Si Miss Georgia, gali may festival site na sa ila sa singkang, no? Oo. Lapit siya, no? Nasa may Old Airport. Old Airport, no? Miss George, tinan, no? Si Miss Josephine, balatong. Te. Te. Ikaw lang yung ikapakot. Iway ko arthritis. Wow. Sige. Salamat sa mga nag-participate. May napaktan man si Mamban Guro. Ay, pero kaya si Mel Araneta, action boy, oh. Galupad ang tunto, gintangla sang loko, burador. Pero man ba? Ako actually hindi ko kukuhan ka daw, hindi ko sa mga hindi kahilig sa mga bugtong-bugtong. Pero at least daw mo ko napaktan, ha? So na may libro, yung kaya sang bugtong-bugtong.
Di kita mo, may mga duwa ka sundalo, balik-balik sa kampo. Tinatabla, tiyatang question. Duwa ka kampo, gabalik-balik. Duwa ka sundalo, gabalik-balik sa kampo. Kapgo. Kapgo yan na din. Standby na mag-aksyon sa Action Hotline. Upod ka aksyon, Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!